Nagupod ang 7 ka persons deprived of liberty o ka na PDLs sa Barotac Viejo District Jail sa ginpatigayon nga tree planting activity sa Barangay Nueva Sevilla, Barotac Viejo, Iloilo. Ili nga proyekto ang yara sa idalom sang programa sa BJMP nga tanom sa paglaom nga may tinutuyo nga mapasangkad ang ihibalo sa mga ini sa komunidad jag sa pagpanubo sang epekto sang climate change paagi sa pagpananom sang kahoy. Sa interview sang Bombo Radio kay JO1 Archie C. Hedoria, Unit Community Relations Officer sa Barotac Viejo District Jail, iyagin payag nga amo nga mga PDLs may kaso may kantanan sa illegal nga droga kag nagahulat na lamang sang court order agon makagwa paagi sa plea bargaining agreement. Nagapaidalom man ang mga ini sa nagapaidalom man ang mga ini sa katatagan, kalusugan at damayan ng komunidad o kon KKDK, isa ka psychoeducational drug rehabilitation kag counseling program nga ginapatuman sang BJMP. Ang pagpili sa mga PDL agod makapatigayon sang kaangay nga aktibidad ang ginabuhat sang paralegal officer kag sa diin ila ginapili kung sino ang kwalipikado nga ipaidalom sa plea bargaining agreement kag kung maaprubahan mangin enrollee ini sang katatagan, kalusugan at damayan ng komunidad kon KKDK. Sa tion nga makagwa i-turn over sila sa jurisdiction sang Barangay Anti-Drug Abuse Council para sa monitoring kag counseling. Sa kabugusan, yara sa 300 ka mga mangroves ang natanom sa mga PDL kaupo ng mga local government unit kag personnel sang Barotac Viejo District Jail. Ang 7 nga inipabilog ng PDL, nag-join ina sila sa amon, nagkadto sa community, sa GWA, sa Barangay Nueva Sevilla para mag-upod sa amon nga mangrove tree planting and tree growth. So ang ginahulat na lang sang 7 nga kabilog ng PDL ang desisyon sang court, sang judge, kag once nga ara ng result, pwede na gid sila ka ready sa amon nga jail. Sa initiative sang amon nga jail ward nga i-involve ang amon PDL kag as part of their rehabilitation kag environmental awareness